Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standard Time, las 11:42. This time check is brought to you by Calciumate. Helps build strong bones and helps support flexible joints. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ika-29 na sa bulan sang Setyembre 2020. Disperaso bo kay manugtapos na ang bulan sang Setyembre. Isa na lang kadlaw, Oktubre na. Ayo, kadasig lang, no? Kabayon ta nga mag-December na tani. Kag matapos-tapos tanang ginapangatubang. Ayo, kabudlay, gid katama, no? Pero steady pulse lang kung ano ang mga health protocol nga ginapatigayon sa aton sining nga mga otoridad aton lang tumano, no? Way man tada pierdihon kay halos kalabanan naka face mask kag face shield kag social distancing gid lamang, no? Amo gid na kung naka GCQ kita after sang MECQ by September 30 pagka October 1 posible nga may mga pila na ka mga bagay nga siling sang iban back to GCQ nga protocol mga kaksyon, no? Amo nang himuon ta kaning subong nga oras daw maulanon, no? Daw maulanon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, ambot dira sa inyo sa iban nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sige, katimo-timo nang halos kalabanan siguro ni.
Sa way pa magkatimo-timo, timo-timo na. Para siguradong sigurado, iho na nga aton sining planyagahon, planyapunon na naman ang pangitaon ta. Pag-aupdan kita sa kinandan sa mga report sa aton sining mga action reporters, kalakip man mga ka-aksyon, ang mga balita nasyonal gikan sa news center sa aksyon o radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay ining parte sa Barangay Rumirang Isabela ni ning nagpungko nga barangay kapitan ning pinamaligya yaning ang iyasang Duli project ning Carabao. Ay sus na man yan para sa mga residente na pinamaligya mo ya imo kag partihon na nagid nga way gid palaban way butangan sang hiligtan ng Carabao na nung sitwasyon na mo nang marami tanig nga mga proyekto pero barangay kapitan sang Romerang Isabela nagpakita siya gilayon sa agrot niya. Ay hugid karon dugay-dugay hibaloon tanaha sa taga barangay Romerang sa Banwa sang Isabela na nuning kapitan ninyo pero hindi siya gusto magdamo Carabao ninyo daw. Ay nano 87 días lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag may 94 días before pa man mag-end ang 2020 kag magasulod na si 2021. Pila na lang gali kadlaw man ang nabilin no, more or less mga 7 na lang kadlaw nabilin kag mag-resume naman ang klase sa pampubliko nga bulutuan. Pero diri sa aton sa Bacolod kag probinsya daw kadamo gid sa nagsilira nga mga bulutuan diri sa aton mga kaaksyon, no? Ato na hibaloon karon dugay-dugay ang pila ka mga informasyon hatagan tay talupangod diri sa aton sining pagpangalagad. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad Daox lang. Digid magsulay sa ulan ha kung nagaulan sa inyo areas, no? Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, no, jutay-jutay na lang to ang mga COVID-19 positive sa ila. Nga mga pasyente mayo kay bisan pa no amat-amatan kabayon ta diri sa aton magnubo man galing ido wala ganubo no. Dahuga saka panaog lang ubras ang COVID-19. No? Ay, hoogin. Sige, kag sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon, Aksyon Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:50 na mga kaaksyon. Aton hibaloon mga kaaksyon ng mga balita sa Provincial Government Web Action Marlon Hilvia. Kag kalakip man ang aton sining balita sa Bacolod City Government Center upod kay Action Dale Salazar. May yari palayag si Vice Mayor Elcid Familiaran. Daw piho na sa October 1, no? Nagdiho na sang hilikoton by October 1 kag sa provincial government, provincial legal office. Mayana sang pila ka mga bagay kag hilikoton nga ginpalayag. Aton hibaloon na karon dugay-dugay upod kay Aksyon Marlon Hinubia.
Sa Kapitolyo Provincial, empleyado sang Kapitolyo nga nagatrabaho sa sulod sang 27 katuig terminate empleyado plano nga magpasaka sang reklamo sa Commission o Civil Service Commission. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Dale Salazar 22 kaadlaw nga MSCQ sa syudad sang Bacolod dako ang nabulig sa kampanya kontra COVID-19. Its QP system sa idalom sang GCQ suspendido suno kay Vice Mayor Elcid Familiara. Sa BCPO naman nga balita, masobra 8 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa 3 ka persona sa buy-bust operation sang Regional Drug Enforcement Unit. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Pagpatay sa isa ka persona sa Banwa sang Calatrava, may kaso nga ginapangatubang kag si Palay. Update ni sa suspect sa pagpatay sa gwardiya. Samtang sa balita sa patrol pascraft operators plano nga magasapol kay Mayor Bing agod nga panugutan nga magbalik ang biyahe sang sakayan pandagat pagpaidalom sa Bacolod sa GCQ umpisa Oktubre 1 ginkalipay sang mga business sector. Samtang sa balita naman sa out of town, balita ni Aksyon Stephen Presquito sa syudad sang San Carlos. Porsyon sang Barangay 3 gin-lockdown man pa base sa Incident Management Team sang San Carlos City. Sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, City Health Officer sa syudad sang Cadiz, ginkalipay ang pagnubo sang numero sang aktibo sa kaso sang COVID-19. Kagabalita sa La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, dako pang 23 anyos nga lalaki matapos kinserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sa Banwa sang La Castillana. Samtang sa balita nasyonal gikan sa News Center, gabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, Presidente Duterte nagpabutyag nga sadto nga mag-resign sa pwesto bangod sa lapnagon nga korupsyon nagkatabo sa gobyerno. Kag Presidente Duterte liwat nga nagapilar sa mga telco nga paayuhon pa ang ilang serbisyo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina gin-acknowledge lang aton siling mga ka-aksyon via Facebook Live nga naga-monitor na sa siling odto sa aton siling Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton siling website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton siling mga YouTubers ay lang ang pag-monitor sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, atagan na dugay-dugay importansya mga mensahe ninyo nga ginpadala. Kaligid lang mga ka-aksyon kay mga tagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay tirahon tanian ang ginpadala ninyo nga mga mensahe diri sa aton siling pangalagad. May lang nga pamati kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang nga monitor no kag dira sa San Enrique kag greet man si Regent Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla kag mga Solid Energy Funds Club, no? May lang pag-monitor. Kay Valencia, Kinet, may lang pamati o si Jocelyn Asivita Ulak,
May lang nga pag-monitor kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. So kigid sang inyo sining palatuntunan kag kalakip man dira sa may Celine Homes kag salamat gid kay GCQ na halong giapon kita gani man. Thank you so much gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Hilin Montano, Action Rex pwede ka pamangkot nga ang ako nanay gusto na gid dia magpauli sa uma sa bago. Di kay senior na pwede lang kami kapauli October ni mag-GCQ. O halin ka mo sa Bacolod. Kung may private car man lang pwede na. Pero ti kung mamasahe, amo nang pila ka mga questions. Pero ti daw Ambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran daw buhinan niya naman daw dulao naman ang iban nga mga checkpoint areas, no? Kay John Marie Radok, may lang nga pamati dira sa La Castellana. Kay Rosemary Cruz, pa-shout out lang sa taga Sikihor Action Rex. Thank you so much, good Rosemary Cruz, kag taga Sikihor dira, no? Kag taga Katikugan Virgilio Cross Jr. Thank you so much, good. And Raquelina Lumawag, sling niya, good morning Action Rex, Action Radio. Kag tamyaw lang sa pamilya ko lumawag sa Barangay Bata. Salamat gid from Hong Kong. Thank you so much Raquelina Lumawag, no? Kag sa pamilya lumawag dira sa Barangay Bata. Kay Kagawad Imbong Jocampo, sling niya Rainy Tuesday. Gani man. Thank you gid Kagawad Imbong Jocampo. And Leonora Toberiades, Baskog Ulandi sa Isabela. Sige, thank you so much gid Leonora Toberiades, no? Baskog Ulan kuno sa Isabela. Kay Merstatoy Palma. Thank you gid sa Barangay Granada. Salamat gid, no? Joshua Alexis Losada, may lang nga pagtamya, may lang nga pagpamati. May COVID man gid sa imo lang pagtanaw. Aray, alang-alang man ang lubagon tana ang mayara na primero pero ti subong mayara man gyapon, no? Di ta man na sila malubag, di man ta doktor. O ting doktor na yan nakahibalo sina Joshua Alexis Lozada, no? Pero kung doktor ka pwede ka man ka comment sina di ba? Pero kung di ka doktor mas mayo nga magsunod na lang, no? Okay. Ranti Banaag, maulanon nga udto Action Rex, salamat ka ma-GCQ ng Bacolod. Makapahuway na kusog at dulong sa mga upod ko. Tamyaw ko lang pamilya Banaag sa Nigaran, kag tamyaw ko man upod ko sa obra. JR, si Glenn, si Dande, si Sunday, kag Junjun. Thank you so much, good Ranti Banaag, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati. Tomas Brunyola, good PM lang. Sa kay Shin Barn, no? Shin Barn, may lang pagpamati Shane. Kay Apo lang, good PM lang. Kay Ross Guevara, kay Ma Earl, may lang pagpamati Ma Earl. Andro Makilan Villarosa, may lang monitor sa kay nanaya kag tataya pamati gid. Andro Manggilan Villarosa. Kay Heaven, kay Almera Lima Lasarte, kag kay Bea Jonathan, good PM lang. Sige karon naman ang iba na, mahinang kalaban, daligid lang mga kaaksyon na, standby yan ay. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12 ang aton oras. Dari sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa imo sining pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galiw. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Kantuan tang balita gikan sa News Center upod kay aksyon na Dorel Cabato sa sining mga tinion sa balita nasyonal. Presidente Duterte nagpabutyag nga sadto nga mag-resign sa pwesto bangod sa lapnagon kuno nga korupsyon nagakatambo sa gobyerno. Di ka malang da may control Presidente Duterte. Kaga Presidente Duterte liwat ka nagapilar sa mga telco nga payuho ng ila serbisyo kay ka mga oyaya nga serbisyo. Ipagwalang nila maintenance, pagkabalik sila maintenance sa mumanag-yapon. But kung nga nagkalaamo na ning mga signal ning kung gamay-gamay, but lang kung ano nga sitwasyon ning smart ka globe ni, kadamo sa nagaugtas ni. Kag COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Sa detalye, we have Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginabulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga nakatilaw na siya sadto nga nagpabutsyag nga magbiya sa pwesto bilang presidente sa nga Pilipinas. Sa iya nga pre-recorded nga public address kagabi, ginpahayag sang presidente nga ginpatawag niya sadto ang tanan nga miyembro sang gabinete agud magpalayag sang iya nga resignasyon. Ini matapos nga hindi na masarangan sang presidente ang lapnagon nga korupsyon sa pungsod kag tuman kabudlay na ini nga tapnaon sunod sa presidente. Ginpalayag pa sang presidente nga wala sa katapusan ng korupsyon sa pungsod kag kalakip sa namensyonar sini nga nagapadayon amo ang ginatawag nga Pastilla Scheme nga sa piyak nga may mga opisyal na nga nakasuhan. Kadungan sini ginpahayag man sang presidente nga nakahanda siya nga makig-istorya sa Kongreso para mapadali ang pagnegosyo sa pungsod agud malikawan man ang korupsyon. Kag suno sa presidente, limitado lamang sa 3 ka adlaw ang pag-asikaso sang mga dokumento. Magluwas diri ginpaandaman man sang presidente nga ipagwa niyang listahan sang mga talatapan sang gobyerno nga mayara pa sang backlog nga dokumento sa sulod sang pila na katuig. Samtang sa duga nga balita nasyonal, nag-apelar si Presidente Rodrigo Duterte sa mga telecommunications company sa pungsod nga
paayuhon pa ang ila trabaho kag serbisyo. Sa iya nga pre-recorded speech ginpahayag sang presidente nga karon nga nagahilapit na ang pagbukas sang klase sa pampublikong eskwelahan sa Oktubre 5, importante nga mayara gid sang maayo nga internet connection. Eli suno man sa presidente bangod nga electronics na ang mangin sa landigan sang mga estudyante agod makatambong sang ilaya nga klase. Hindi ka mabuang ni sa leksyon mo pero sa internet mabuang ka nimo. Correct, Action Rex. Amo man ang isa sa mga problema subong sang mga kabataan labi na kon maglag. Subong nga week pangadaan examination, Action Rex. Kag ginpahayag pa sang presidente nga madamo sa gihapon sa nga reklamo na hanungod sa palpak nga serbisyo sa mga telco kag problema sa gihapon sang madamo nga Pinoy. Liwat naman nga nag-apelar si Duterte sa mga local government unit nga hindi na pagpabudlayan ang mga telco sa pagkuha sang permit agud makapatukod sang ilang nga mga towers. Samtang update sa nga COVID-19 world record sa karon naglambot na sa 33,549,873. Ang nagkalamatay dire 1,06,379 na. Kag ang naka-recover naman 24,878,124. Sa Pilipinas naman sa pinaka-latest kahapon nga adlaw Setyembre 28, 2020, ang cases naton diri 307,288. Ang nagkalamatay 5,381 kag ang naka-recover 252,665. Sa Negros Occidental may 67 ka mga kaso na record kahapon nga nagresulta na sa 3,130. Wala naman sang may bag-o nga naka-recover kag duha ang na-record nga napatay. Sa Bacolod may 56 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagresulta na sa 3,939 ka mga kaso sa diin. May dugang man kahapon nga 52 ka mga recoveries kag 14 o kon 14 ang nagkalamatay sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Sa Western Visayas, ang cases subong nagsaka na sa 11,215 matapos may 247 nga nadugang kahapon. Kag ang mga aktibo nga kaso sa bilog nga Western Visayas yara sa 4,107. Ang naka-recover naman 6,867 matapos may 79 ka mga new recoveries recorded yesterday. Kag ang nagkalamatay naglambot sa 241 matapos may 19 o 19 ka mga dugang nga napatay na record sa Western Visayas kahapon nga adlaw. Ang Bacolod daw mong may madamo da nga napatay daw 14 gid action yes, doors. Action Rex sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Isa lang kadlaw daw mo nang pinakadamo gid sa nagkalamatay na but nanong sa pinaka-latest gani Action Rex nga data sang Bacolod City PIO, ang nagkalamatay dito as of September 23, 61 mong may dugang 61 na sa Bacolod. So wala ta ng 14. Wala pa rin napasod ang 14. Bali. Actually, sa mga nagliligad nga mga inadlaw. Balita, lagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 12:10 ang aton oras. Happy birthday sa kay Juliana Francis Tamba di Tangco. Nagasaulog sa ika-18 yan nga kadlawan guruay. Anak ni Mr. and Mrs. Jans. Inday Janice Tamba. Happy birthday sa kay Juliana Frances Tamba di Tangco sa sining adlaw, no? Happy 18th birthday ni Juliana. Sige, basta happy birthday. Halin sa kay Mami kag Daddy. Ay, birthday Ayos, sige, kantuan tanang balita gikan sa Patrol Web Action Eden Abuso. Bagulang na tapos ang raid sa Handumanan. Grabe man niyang mga 8 something, mga 8 million, no? Ka mga presyo sang drugs ang recovery sang mga otoridad ta. Di
Dini gaalagi yaman. Galing ito may checkpoints pasulod rin sa Bacolod. Way man lang. Ma-check man lang ang sakay ting ibandra nga mga dala mo kung may illegal ati wala gidya eh. Ibaloon ta na karon dugay-dugay we have action eden abuso anay sa patrol. Mangisayod ta sa sitwasyon sang palibot sang syudad kag ining fast crop operators blaho plano nga magsapol kay Mayor Bing agod nga panugutan nga magbalik ang biyahe sa mga sakayan pandagat. Pagpaidalom sa Bacolod sa GCPO umpisa October 1 ginkalipay sa mga business sektor. Yaring kaundan sang report ni Action Eden Abuso. Sa Patrol Action Eden, maulanon nga udto sa aton Action Rex do bigid magsulay kay mabudlay mabasa. Budlay gid Action Rex wala ko daan nga pabasa. Gani man. Sige basi ano to karon maghilanat mo Korea palayo. Lain naman na karon. Amo nang problema gid. Yes, gaano lang ko Action Rex nga ilag-ilag kay may kapamicture. Amo na. Ay bago lang sila kita gwapa guro ay. Purya buyag oy. Ano, purya usod pa. Purya Kaya kabudlay Action Rex kini ka cellphone ta daan. Tapos tatlo di cellphone nag-report daw ginaamag tas ang kilat how. Gani no. Abi ko lain lang gaamag. Gapadaguob no? Gadaguob siya. Correct. Nag-uob ang Action Rex do hindi mo balaan may mga galigid nga drum sa babaw sang kalangitan. Siling sang mga sadto anay nga mga kabataan niya chimpo sa mga laon ko no. Amo nga aha. Tiki sila nagapangtumba ko no sa mga drum tos babaw. Kamaoy. Pero mga joke lang na. Yung mga tikbalang ko no, ano na ko no? Oo. Nagapaligo, amo na ko no? Amo man na siling sang mga sadto anay do hindi magaling mapatihan Oh, grabe naman to yung galing. Kaya sa aton niya galing Action Rex nga mga millennials. Lain naman niya itong pagpati mo. Gani man. Di bagong tubo tayadaan. Correct. Grabe nga, correct man. Correct na iya. Dragin ko basta magong tubo ya. Dragin na yun. Wala lang manggalayo ang edad na no? Oo. Perfect. Hindi na pagdugangi da. Tsakto na. Diba si Ma'am, wala sila karon nga si Walusian, tabla karanaw. Siling ni Rodney Harder, kagid ko nung magsulay sa ulan. Oo. Sige lang kaya, man si Action Nani, kaso kung may mga kinanlan sa pang report, may ari tayo kwan, Nakudako niya nga ton nga kwan Panis siya pa iya. Payong. May abaniko pa na. Ba? Mas ba kagino? Kaya ito video paang subong Action Rex. Although nga nagaulan-ulan. Kag naga-itom ang aton sininga kalangitan. Kagina, pero tika singki, sang init. Gani, init. Tingala ko gulpi lang nag-ulan sininga udto ho. Mga 11 siguro to ay. Oh yes, correct Action Rex. Nga, hambal namon nga, no parte man ang init kay ina. Ang mga hinalay ko to gani sa balay. Wala ko pa na punpon. Ati, kuhan gito, malana? Wala, di na basaliw. Mas naman taliwat mamalain. Kung aga, Action Rex, naga-init. Tapos pagkahapon, naga-ulan-ulan. Pero, ang mga salakyan ni Action Rex sa syudad sang Bacolod, yun ang terminal lang ginaulan. Ang dala doon sa syudad. Daulan yung dala nun. Sa mga salakyan. Yes, correct. Laban pa ng mga private paway pa na ang gabiyahe kay sa October 1 pa mo. Partida sa Rex, wala pa na sa mga public transport, wala sa mga taxi, puro lang private cars. Kaya ina, maging kantuan kita nga balita. Parang 20 minutos bago ito nakalambot mo or 30 minutes. Grabing traffic traffic. Especially Action Rex sa may bahin, dira bala sang Bangga Cory. Kay may checkpoint pa na da? Wala man siya checkpoint Action Rex, pero from Bangga Cory, pakadto dito sa puno sang BIR ng opisina Tubang, ginakayo naman ang dalan. Kaya sa mga tao, ano pa ginakayo nila, nga daw bag-o lang na dinakayo. Plano do pa man ang dalan Action Rex, pero tigin buo, naman liwat, kagati ambot ko anong pagkayo naman to, kung ano naman nga guba ang makita nila. Pero ang mga taga-Pacoling, shout out pa kay dito, bala sa may access road going sa Bacolod City Police Headquarters Action Rex. Aral lang buo-buo lang to gyapon, hasta lang sila sa buo-buo man sang dalan no. Pero ti wala pa man to na kayo. Ti iban kayo ang dalan, pero among ginaguba ka ginakayo liwati.
kita man Action Rex sa mga pumuluyo nga pero minagalabay dira nga area. Pero Gani, anyways, Action Rex, nagbuhin-buhin din man no ang mga check-up points sa syudad sa mga mayor na lang gid nga dala noon masami ginaagyan sang mga pumuluyo kag mga exit kag entry points diri sa palibot sa syudad. ang iba ni nga pa sa inner border makakas ni kuno during sang GCQ na. Yes. Kakasagin na Action Rex kay ang GCQ wala naman nagapatuman sang home quarantine passes. Ti wala naman sang bantayan sinatong kapulisan, balik naman ni sila no, sa GCQ gliway naman it's QP. Yes, correct Action Rex. Pero tiya nga ton mga agoy. Ang Todo sang kilat. Oh. Parte ang kilat sa direct sana kita ako nga kalimutan. Do sa tubang ko gidag na parteng daguob. Parteng daguob ya. Amo Action Rex. Do agree gid sila guro. Base agree sila sa imong sitwasyon dra nga ga-report ka. Base nagano lang sila. Nagapabatsyag lang Action Rex laban. Nagmuno sila daan nga duwa nga nagadaguob ti wala na bati ati pa daguob. Pero ti amo na Action Rex wala ang hambal sang iban nga ti hindi talang ni danay pag ihaboy ang aton nga HQ pass wala taman ginapangamuyo nga magbalik liwat sa ECQ or MECQ ang syudad pero para Action Rex ang iban kuno pangama na lang pati magbago naman ang quarantine mode or status sa syudad sang Bacolod at least may ara na sila daan. Way pa mabalaan ni by November kung back to normal na gid ni or nanong plastada kabayon ta nga back to normal kagang HQP ninyo palaminate na lang na. Do remembrance bla. Do ID Action Rex do tanan classmate na kay magsugot ito tanan may ID. Gani man. Na amo na Action Rex ang isa sa mga palaligban man sang aton sini maka-action. Pero nalipay sila Action Rex subong man ang business sector bangod nga may ara na sang ginatawag nga biyahe Action Rex na especially transport sector diri naman sa syudad pag-abot sa Oktubre 1 kay pero yung Action Rex plano sang mga fast craft operators nga magsapol kaupod si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia ago di baloon kung pasugtan sila Action Rex nga magbalik ng biyahe sang sakayan pandagat padulong Iloilo, Bacolod, vice versa. Matapos ipaidalom na sa Bacolod, ang Bacolod kag Iloilo City sa GCQ. Suno kay MBCCI President Frank Carbon sa pagsulundan Action Rex ang GCQ actually ginapanugutan ang tanan nga modes of transportation pero 50% lang in Action Rex. Pero tungod sa na sitwasyon bala subong especially sa COVID-19 cases diri sa Bacolod kag Iloilo, gina-consider sa gihapon sa mga negosyante ang desisyon sang duha ka local chief executives rason nga datalana pa nga ila ini istoryahon. Dugang pa ni Carbon, dako man ang mabulig Action Rex sa mga negosyo kag especially sa ekonomiya sa pagpaidalom sang syudad sa GCQ bangod balik na ang transportasyon kag may sakyan ang mga pumuluyo agud magbakal sang ila sini nga mga kinahanglanon kag bangod may trade and commerce. Kag balik naman sa trabahong iban to ina kung may balikan pag may trabaho pabla. Ang may mga trabaho lang balik na sa trabaho may sakyan na kamo Yes, correct Action Rex. Kaya basta kung may trade and commerce, mabuligan man ang negosyo. Kaya once kung Action Rex, kung sa business sector pangambalan, kung nagagiho ang tao, ara ang ekonomiya. Pero kung sa health authorities ta naman, dapat mag-untat para wala sa iluhan ang virus. Pero dito na sila kabulos-bulos na sila Action Rex sa kainigan to. Under MECQ man ang syudad sang Bacolod. Pamatian natin Action Rex, si MBCCI President Frank Carbon. Ibaw, kuan idong amon nga pinot sang korason daw nagbuhin-buhin daw naghawan-hawan man. Kay this will mean nga ang number one gini may transportation na basta GCQ ko lang. In short, makagiyo na. Of course, ang 50% capacity lang Japon, no? Sa tricycle. But every one, which is balan mo, kung wala mobility, white public transport, practically economic activity stops. Almost 99%. Balo ko man na siguro, budlay-budlay ang tao mo. Also, merkado lang na, doon taon nila na makadulong sa merkado, bakal kung lang sudaan na muna. For all the others, budlay-budlay. That's why even ang iban nga stores, kung white public transportation, makross na lang.
Oo. Kaya mabayad sa kuryente, mabayad sa tubig, mabayad sa tao, sa pasalan man siya binta. O, ikaw. Yes, kaya po Action Rex kabayan sa pagbayag ni Sir Carbon. Kaya maliit ito, magindo, kung although nga sugat dulong, biyabi mga empleyado dira sa mga restaurants, o kung ano pa da nga may establishmento, negosyo. Ang Kung wala man lang sa mga mga restaurants ta under sa GCQ open siya pero may limit lang siya karon bala dugay-dugay kay basahon ko ning kaundan sang GCQ nga gina aton ipatuman no sa October 1. May dine-in na sila Action Rex mo 50%. Okay. Correct. Kaya po Action Rex, ang aton man nga balita nga nakuha kay Sir Carbon, kag observation Sunday may biyahe na ha, may biyahe na sa pero close ang tatlo kadlag ko nga markets diri sa aton. Amo na siya. Kay may gapamangkot diri sa kay Mr. Marvin Aguilar, may biyahe na sir kag ang close lang ang tatlo ka mga big markets diri sa aton. Pero by Thursday, Action Rex, October 1 naman, basi before may mga panibag-o naman nga include sa executive order si Mayor Bing Yunardia. So, hulton talang. Pero dugay siguro daw mayara na si Action Dale nga i-report sa aton alin sa New Government Center. Yes. So, at least mayo Action Rex kay temprano. Basi malabayan mo dang libertad kay daw kadamo di sang nagapinitensya man sang puwerte kuno nga agay da sa dalan libertado in front sang Ribson. Wala untat baho nga tubig ang nag-aapaw sa karsada. Kaya mo ginang problema, Action Rex kay ti market kag nag-ulan, buong ulan kag nagabaha na dang iban Action Rex ni mga area. Sige. Action Rex sa balita kag observation, Action Eden Aboso. Una sa balita dali lang. Nautod si Action Eden Aboso sa iya sining pang-extra na to tani mo. Galing kay nautdan pa siya. O sige lang kay pabalikon ta si Action Eden. Amo ginabasta gwapa. Korea buyag. Pero buyag, pero usog pag Action Rex. Kasi mabala sila karon nga do tama naman ta ka killer. Pero ang balila sino pa bimadaya sa imo kagalingon kundi ikaw na magidla. Correct. Action Rex, balita alin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time. Las 12:24 ng aton oras. Standbayan na Action Dale Salazar sang balita dira sa Bacolod City Government Center. Ang Bacolod ti ipaidalom sa GCQ effective October 1, no? Amo na mga ka-action based sa pronouncement nga palayag kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte kag ang Negros Occidental naka-modified general community quarantine sila sa gihapon, no? Para sa mga ka-action ta dira ang persons nga ginapanugutan nga hindi makagwa sa gyapon under sa GCQ amo ning below 21 mga senior citizens kag high risk individuals, no? Ang public transportation more or less mga depende pa rin sa mga roles pero ang pag-insindi ko 50% nga passengers lang ang allowed sini. Way ginapanugutan nga makabiyahe ang wala face mask, wala face shield kag wala sang observe wala nagatuman sa observe o wala nagatuman sa social distancing, no? Amo na siya tikon sa mga taxi naman at least duwa ka pasahero ang allowed sina mga ka-aksyon sa mga taxi. Isa sa likod kag isa sa front seat. Sa front set mga ka-aksyon. Bali duwa lang kapasero sa taxi. Sa tricycle naman, at least duha. Kung may sobra dati, ambot basta duha lang. Kay sino maning mapangdakop man. Tricycle allowed ang isa kapasero sa front kag isa man sa likod. Why nasang sa likod sang driver ha? Sa motorsiklo
allowed ang kasanay basta asawa lang or upod sa balay. Amo na siya, mga kaaksyon, kag wala na mga barriers nga ginatawag, no? And business. Ang mga negosyong ginapanugutan or wala ginapanugutan nga magka-operate, kadamo pa sang negosyo nga wala gid ginapanugutan mag-operate like driving, dance, acting, voice schools, kag language. Sa mga sinihan, kag iban pa nga mga talanawan, hindi man pwede, kag museum and cultural centers. Tourist destination like sa mga beach resort, water parks, kag mountain resorts, way pagid sa gyapon, kag hindi man pwede under sa GCQ, no? Full body massage, never, no? And tattoo kag body piercing, bear houses and nightclubs. Pagpabulang kag fighting events, hindi man pwede. Kag iban pa mga kaaksyon like kids playrooms or rides, no? Hindi man pwede. Restaurant and fast foods, mga kaaksyon, pwede mag-dine in sa mga restaurants na nangakantuan nyo kung fast foods, pero dapat 50% lang ang capacity. Not fully, not 100%. No? Kundi 50% gid lamang. Ang Sunday, Domingong adlaw, close giding 3 ka mga markets like dira sa Burgos, Libertad, kag Central Markets, no? Sa mga malls naman like SM, Ayala, Robinsons, kag diin pa dira nga mga malls, open ina basta 50% lang capacity, no? Amo na da ang dapat agid nga himuon kag kung ga required sila HQP, kag required sila face mask kag face shield, antes ka mo magsulod, okay lang nga tumanon tagid na, no? Mass gatherings, wala pa ginapanugutan ng mass gatherings, parehas ang movie screenings, concert, sporting events, entertainment activities, community assemblies or fiesta celebration, parade, kagiban pa mga kaaksyon, no? Religious gatherings, pwede ang religious gatherings basta maximum of 10% lang sang seating capacity ang ginapahanugutan mga kaaksyon, no? Sa curfew, depende sa gyapon, pero magpabilin kita sa 10 to 4, last 10 ang gabi, tublas 4 sang aga. Exempted sa curfews, amo na ang mga exempted sa curfew, public emergency, medical emergency, night shift workers, sa mga establishmento allowed nga mag-operate under GCQ, no? Media practitioners, government officials, employees, mga personnel, PNP personnels. Ang checkpoint, depende sa gyapon sa mangin palayag sang city government naton under sa local checkpoints. Sa partially Corbante sa gyapon sundon ta makabakal kabaligya sang limnon from 12 p.m. to 6 p.m. Pero sa mga private residences pwede lang sa gyapon, pwede makatungging, pwede makainom-inom, bulong sa kakapoy, bawal lang sa dalan or iban pa mga kaaksyon. Biyahe sa barko, depende sa DOTR kung mabiyahe o kung may agreement sa tunga sang mga LGUs, pero asob now daw wala pa biyahe ang Bacolod, Iloilo mga kaaksyon. Kag last ang home quarantine, mangindepende pa ni sa syudad kung i-honor, kag kung wala na HQP, kag depende man to sa mga malls naton kung required pa, kung magsulod ka mo nga may HQP, no? Amo na mga kaaksyon. Pero ang HQP dapat taguon, kag idalon lang na kung may kaladtuan, kag ang kaladtuan ninyo way kamo ka piho kung ga-required pa HQP mga kaaksyon ining home quarantine pass. Amo lang na anay pila ka mga hilikoton ta sa October 1 mga kaaksyon, Webes nga adlaw,
Ti ko may mga additional pakaronan tana dugay-dugay. No? Pod kay Action Dale Salazar. Gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang kay mga tagtaray bilang ka mga commercials. Pagkatapos lang sini balikanta si Action Dale Salazar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Kadto antang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aring ka undan sang balita may kang tanan sa 22 kadlaw nga imisikyo sa syudad dako ang nabulig sa kampanya kontra COVID-19. HQP system sa idalom sang GCQ suspendido na suno sa kay Vice Mayor El Cid Familiar. Yari ang kaundan sang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Anytime Action Rex ginapaabot nga magwa ang formal nga executive order ni Bacolod Mayor Bing Lonadia nga nagapaydalom sa GCQ sa Bacolod umpisa October 1 to October 31, 2020. Action Rex isa ini sa mga ginapalayaga ni Vice Mayor Sida Familiar ng chairman sa Bacolod IATF kasunod nga confirm na sa national government nga GCQ na ang syudad sa October 1 kasunod nga gina-implement ang modified ECQ from September 8 to September 30, 2020. Action Rex. Suno kay familyaran dako na bulig para sa iya ining ginpatuman nga 22 kadlaw nga modified ECQ nga status ang syudad sa aton sining kampanya kontra COVID-19. Kag dako man ang nabulig sining ginpadala ni President Rodrigo Duterte nga si IATF Visayas Chief Implementer retired General Mel Feliciano sa mga measures. Action Rex niya siningagin introduce diri sa local IATF para makabulig sa kampanya kontra COVID-19. Ginapahayag diri sa Vice Alcalde Action Rex nga wala na sa karon sang backlog sa contact trace sa kutob sa mga nagpositibo sa COVID-19. Kag suno siya do nagamayo na ang pag-akto sa LGU sa syudad upod man ang mga otoridad rin naton sa sining COVID-19 fight. Action Rex. Suno kay familyaran erratic. Action Rex ang cases rin naton sa syudad. May arabes nga nagasaka, may arabes nga naganubo, pero suno siya makitaan nga naganubo gidman ang positive cases diri sa mga syudad. Iya lang diri ginsight do nga nagdugang sa tali sang syudad sa mga positive ining kaso sang mga PDL o kon na preso nga nagpositibo man sa COVID-19. Sa datos na ginauyatan sang Vice Alcalde, 60 to 70% Action Rex sa mga COVID-19 positive cases ang yara sa mga olubrahan like BPO, bangko kag iban parason nga nag-appeal diri ang si familyaran sa mga negosyante nga kung mahimo ipatuman gid ini mga precautionary measures kontra COVID-19 para mapangapinan kag maproteksyonan man ang ila sini nga mga empleyado. Isa diri sa pinakaimportanteng pahanumdom o kon reminder sa Vice Alcalde nga bisan Action Rex nga GCQ status na kita by Thursday, October 1, wala nagabot silingon sunod siya nga mapinagusto na dapat ang tawo, kundi padayon sa gihapon ang pag-implement sang minimum health standard. Action Rex kay useless man sunod siya kung GCQ tapos wala man kasunod sa mga pagsulundan. Action Rex pag posible mag-spike o kung magsaka liwat ang COVID-19 cases. So sa impormasyon ni familyaran, siya nga pag-itsende, magapagwa si Mayor Bing sa executive order pero wala may baluhan kung ano oras, ano at Action Rex. Pero antes ang October 1. Isa diri sa mga protocol at suspend Action Rex ang home quarantine. Ipabilin ang checkpoints ang ibandang selected para naman sa peace and order situation sa syudad. Kung matunduman, ang pag-CQ kat Action Rex sa September 6 kag 7 pero gan-implement ang HPC. Pero sa kay familyaran, iga-suspend ni Mayor Bing ining pag-usar sa home quarantine.
impact. Pero napanugyan nga taguan sa gihapon for future purposes in caso for kaso Action Rex. Aring tingod device Mayor Sid Familyaran. Ang MECQ status naton for 22 days naka-help gid siya sa campaign naton. Ako sa action day kasi ang aton prior siya na why na taganupo sa system mo. Oo. So ang presence ni Juan, Mel, Inesiano, and that ang iyang introduce nga mga measures na po ito ng pulit. And why nakapaklat? Oo. Tanan na contact tracing siya kung basta na ang swap. Okay. Search and destroy nga tactics, di ba? Search mo, unahan mo siya mo. Before Vice, nag-GCQ kita, pero doon nag-usap na to sang HQP. So ngayon, siguro, baka nang magpagawa na siyang kuhan, executive order. Oo. Ang dati, ang as I understand, suspend niya ng paggamit sa HQP. And that ang mga border check-up points natin, dismantle na na. Balik ka son, Vice. Wala na ho. Sa select area siguro nga importante lang. Okay. Pagpapang for peace and order. Oo. Action Rex sa portion din lamang sa reaksyon sa Vice Alcalde sa pagpadalam sa syudad sa GCQ. Takmalauna sa bunga hapon, may oras ang launching pati kayo nandun at sa may Lord Government Center Action Rex sa angot. Gakaw tudutod signal ni action Dale. Dale, Pastor B. Mayo Dale. Ang launching Action Rex angot ini sa backtrack system sa syudad regarding sa contact tracing, mas efficient, mas epektibo ang contact tracing sa otoridad. Sa ganado launching mo siya ang One Hospital Command Center Action Rex sa Punta Diin. Meron na sang referral system kung diin na pwede dalon ang mga suspect COVID-19 cases. In kaso nga sila ang pagadalon sa hospital para na hindi na maglambiyong ang mga ambulance kundi nga mga hospital ang mayroon sang available ng mga COVID-19 beds. So takda alauna ina karon sa hapon Action Rex sa subong nga adlaw. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action dito sa lugar sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid action Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Bantayan balantayan tubtob buwasa kung ano ang kaundan pagid under sa GCQ nga igapagwa sang alkalde sang syudad mga kaaksyon. Sa iluan tanay si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, empleyado sang Kapitolyo nga nagtrabaho sa sulod sang 27 ka tuig gin-terminate na empleyado plano nga magpasaka sang reklamo sa Civil Service Commission. Yari ang kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, di lamang COVID-19 ang nag-apekto sa bilas sa mga empleyado doon sa mga Kapitolyo Provincial, kundi apektado man ang bilas sa mga ini sa siring order kinapapanaog sa gobyerno provincial ng pag-terminate. Kumadurupan Action Rex mayara sang mga walugid ka mga empleyado sa Kapitolyo. Ang una nga gin-isyuhan sa ginatawag nga Shokos order. Ang pila sila sa ila, ang tatlo Action Rex in amanduan na nga magbalik. Pero may ari dariya, duwa sa walo ang gin-isyuhan gin sa termination order. Ining duha, Attorney 4, Ernie Magaspag sa Provincial Legal Office. Ang empleyado assign sa Provincial Legal Office man, nagaserbi bilang bookbinder 3 nga si Warlito Butalon, no? Warlito Butalon, hindi lamang bookbinder ang yasring trabaho, mayaraman siya nga office order bilang liaison officer, at the same time nagaobra man sa bilang driver. Sulod na Action Rex ang 27 ka tuig. Padaruban kundi si Atty. Ernie Magaspag nag-file ini siya sa administrative complaint atong sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Ini si Mr. Butalon, kilala ini sa Action Rex nga malapit-lapit man kay Atty. Magaspag. Tabaton ni Mr. Butalon ang termination order. Nagligad lamang Setyembre 24.
No, galipog lang galing pabisaron ni Mr. Butalon. Tangod nga halin sa show cause order, pagkadto sa suspension order, termination order dayon ang issue against sa iya. Dapat hambalya, pag-ianay siya ko tani sa bahin sang trial. Now, ang plano una ni Mr. Butalon, mag-file sa nga motion for reconsideration, i-address man sa Provincial Legal Office. Kung hindi mapaboran ang MR niya, magpasaka siya sang appeal sa bahin sang Civil Service Commission. Si Mr. Warlito Butalon. Provincial cause order to suspension order and then termination dahil. Nagsulat ko sa ila nga i-pre-trial ko nila. Ginay ko niya sa Tony Nilas. May MR ko, pwede hindi ko mag-MR. Dapat may MR. Excuse me, galilan. Si ako nilang niya counsel, si Atty. Magaspag. Siya niya ako niya abogado. At kung hindi nila naman, ano kami sa civil service. Ma-appeal kami sa civil service kay ang ako nilang niya kaso. So, balaan, hindi nga ginahingabot ko yan ni Atty. Diaz. Yes. Ano nila sa ako? Mga naman sila sa ako. Hindi ka ba lumakoy mag-ubra? Pag-apply ko ng yoga, pag ko na agit pulit. Dobo, isang gago, may ginag-apply. Ginag-apply ko na yung pag-apply ko ubra. Politiko ko nag-backing sa akin, wala. 7-7, wala ko yung kagi, memorandum, memorandum, wala ko yung katilaw sila. Nga, ko, wala. First, kung nila streaming, rekta ko yung terminate yun. By Monday, hambal ni Mr. Butalon tingulaan niya nga masubuter ining motion for reconsideration niya sa nga Provincial Legal Office. Ang action gikan sa Kapitolyo Action mga lodi sa Duboy. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:43 ang aton oras. Kada siglang sang oras tanong to ginaalas lang. Daligid lang mga kaksyon kay ginakol tang atensyon ni Barangay Kapitan Manatsi Bico. Amo siyang nagbulos nga kapitan sa Barangay Rumirang mo kay last August 24 August 15 nagtaliwan ang punong barangay sang Barangay Rumirang sa Banwasang Isabela. Si Kap Manatsi Bico. Amo ni siyang number 1 nga kagawad siguro. Nag-take over last August 24. Ang problema kay pag-take over yagilayon, yan tong mga project ni Kap Tony Mindiceles. Isa ka maayo tani itong programa manda sa mga farmers ang Isabela. Sa nabaton ta nga information grade, ang pila ka mga benepisyaryo sang Carabao, mga kaaksyon, pinamaligyayan ni Kapitan Manatsi Bico. Kaya ang rason wala sa iya kuno ibutangan sang Carabao. Why na lang ni gaid sa imo datang kugo Kapitan Manatsi para nga makasiling ang Carabao makatahom. Di katamo sang bulutangan sang Carabao, hiligtan niya mong ginaproblema niya. Kag ang ining mga ginhatagan sang Carabao, way man ni magperma sa kasugtanan kay may kasugtanan diri nga nabutang halin sa Hacienda Rumirang Proper Farm Workers Association. Ang nabutang diri ang 5 ka Carabao nga gin-grant sang Dolly. Yan isang Dolly actually nga projects ni. Pinamaligya lang yan ni Kapitan Bico. O pagpungko ya nga kapitan sang Barangay Rumirang, but na niyang plano ya may kaugot guros Carabao ni. May kaugot siya guro sa Carabao nga pagpungko ya gidayon niya siling nga way tanabutangan sang Carabao ipamaligya ninyo ina. Ay pertino. Pero ina isa ka project ina sang Dole nga ginkasugtan man kuno sang mga miyembro nga ibaligya kay wala sila butangan sa balor nga 1,000
106,000 pesos. Aring nagpilirma ho sang kasugtanan ngini. Present lang kamo daha ang chairman sang Sindaromirang daligilang no Sindaromirang Proper Farm Workers Association amuning si Binji Biko. Ano mo ni Kap? Pariente? Ay ho, si Kapitan Manatsi Biko ang nagperma, Chairman Binji Biko. Ang way man ni mabutang ni kunoted ni kunano ni Manatsi Biko. Amo ni Gurus Kapitano. Ang mga inigin permahan sa dong Pitsa 24 2020 ang nagperma dire panglawagon talang kamo isa-isa singgit lang kumayara kamo sang komento ha. Teresita Biko, Bernie Biko, Julio Dablo o Conjolo Dablo, Alberto Moises, Danilo Dueñas, Saturnino Ariente, Joseph Ariente, Jobel Biabor, Jonel Biabor, Giovanni Biabor, Jovelyn Biabor, Jonathan Biabor, Roger Biabor, puro lang Biabor tanan eh. Jo Marie Biabor kag Florita Biabor. Isipon mo no, tatlo lang ka pamilya. Ay ho. Ang 5 kakarabaw ginbaligya gid nila. Amo ning nagpa-blatter sila sa mga kapulisan ta based dira sa information nga nakuha ta ginpa-record ni sa Isabela PNP station ang ining bagay nga pagbaligya sang Carabao no. September 21 ni actually pa-record nila dira sa police station sang Banwa sang Isabela. Ano ning dapat ang kapitan nagpaninguha man ni siya galing iti daw part man isang pamilya ya. Si Kapitan Kapitan dali gid lang no Manatsi Biko. Di daw pamilya yaman ang nigaling ang benepisyaryo siniho. Di pinamaligya nila. Kagintunga nila guro no. Ang presyo sang Carabao. Ay nano, ang Carabao ya damo nang mahikot sinamo. Kung parte hiligtan lang sang Carabao nga problema nga ninguha pa kamo na sadto nga matagan kamo sang Carabao kadamo sa mga barangay kung tani nga butangan sina nga pwede makaro sagod-sagod galing iti sa pagpaninguha man kag pag-confirm man pinagi kay Capitone Midinceles no sang among nga barangay natigayon to nga gin-award sa ilang Carabao dira sa barangay Romirang pero pitik sintas pagpungko yan ni Biko Manatsi ang barangay kapitan binabaligya iya dayon ang mga Carabao. Di konforme na lang ang ibanda nga nagpilerma sa kasugtanan nga ibaligya ang Carabao kay wala higtan. Ay perte no. Kung mayo tanis kapitan ginihigot siya ni sa tang kugo iya ho. Para nga makita iya kung ano ka importante ang Carabao. Di karon pinanguhaan niya da Carabao ate ang problema ang himuo naman sa mga tao dira. Ay nano nga klase ka kapitan man. Daw hindi mo maintindihan kung bala money lang o kung kwarta, no? Amo na mga kaaksyon, no? Money bala ang gusto ni kapitan kung kwarta lang. Ayo. Kay kabudlay nga sitwasyon ang pagpamaligya sang Carabao dapat isa pagid dapat mayara credentials. Dapat may credentials na magbaligya ka sang Carabao. Di karon nagbalakaw to ati pareho lang na nga ginkawat ang Carabao kay wala sila sang papilis na. Di ba may credentials ng Carabao kung magbaligya ka mangitaan ka na? Ay kuwalang to sila sang Carabao yaway sila sa mga papilis
Why sila sang mga credentials nga ginauyatan? Ay, oo. Kay kabudlay gid katama, no? Tinano ina, ginkawat ina sang nagbakal kon ginbakal ya gid man. Pero ti din ang credentials sang Carabao amo nang pamangkot dira. Kapitan Biko, dapat kin sindikas na kap sang mga legality nga himuon ta dira kay ginbutang kada. Galing iti ikaw dang kapitan mo. Kay kapto nito nakaligad ti gusto yaman tanay magkakarabaw daw mga tao da pitik sintas ikaw yan di kaya gusto galing ti diretso mo man na. Ay ho, kabudlay gid kay Kapitan Biko, no? Wala tonta kung magpatag si Kapitan Biko parte sa pagbaligya sang Carabao without credentials. Kung may conformity gikan sa duli pagbaligya sini ukayon taning ukayon para matagan ang taga Barangay Romero ang dira sa Banwa sang Isabela, no? Pero manami diri sa kay Kap Biko magtumaranay may tisiyo kay basi kulang balasang vitamin C ang lawas mo kapitan. Nami gid nga magtumarka sang Mighty C. Alkaline base nga vitamin C ini. Adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang imo sining nga immune system ang bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sang anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy pa. Kinahanglan ta Mighty C mga kaaksyon, no? Protektahan ang aton sining nga lawas pagi sa pagtumar sang Mighty C diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mag Mighty C lang mga kaaksyon. Isa pagid Santon Plus Herbal Capsule amuning mag-upod protect sa imo sining nga lawas daw kanami man, no? Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule nagahatag proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Nagahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas batok sa cyst, goiter, breast kag ovary kag lakip na prostate enlargement kag madamo pa. Antay din ginagabulig man sa pag-normalize ang aton sining platelet kag ti Santon Plus Herbal Capsule nagapabakod sa aton immune system kag makakuha ka man sa madamo nga vitamina kag minerals. Santon pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Philippine Standard Time, last 12:55 ng aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby anay. Kay mahatag tanay pila ka mga commercial speaking ta sa oras naton mga kaaksyon. Standby sa pagpanumbalik ta report na gikan sa Nukpo ubod gi aksyon na Brian Morden kag sa BCPO web aksyon Eden Aboso kag ang aton sining nga mga out of town reporters. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaksyon ta. May lang pamati kay Marlene Diaz. Good PM lang. Kay Helen Wesna, maulanon nga to Action Rex. Thank you so much, Madam Helen Wesna. Kay Ding Lihong. May lang monitor Ding Lihong. Good day, Action Rex. Si Rex, ang kapitan sa Isabela na may pakanon utok sa Bulalo para may ara man siya common sense. Gani man. Rolando Velez, may lang pamati, monitor diri sa Bacolod. Mr. Rolando Velez. And Flor de Lisa Barillo, may lang monitor Flor de Lisa Barillo. Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang monitor dira sa Banwasang Morsia. No? Sa kay Alunan Suset, belated happy birthday to Zach Andre Alunan. Thank you so much, Gid. God bless you always. Thank you so much, Madam Suset Alunan. Ayos, kay Los Biminda Villanueva, may lang pamati, magpasulod na ba ang Bacolod sang tracking halin sa Iloilo? Ano pagkargat at Iloilo kay hindi man sila magpasulod to, kagang Iloilo, hindi man magpalarga. Ay, puwerte, no? Ayos, Jocelyn Libon, Dispo, Action Rex, samayaw lang ko, happy birthday para buwasa sa akon nga po si Lucas Sebastian Herminal. Ayos, kay Arlene Rios sa Kamalubalo, Hinigaran, no? And Karen Tadlan Selva, may lang monitor sa San Enrique sa Purok Facuma. Great lang happy birthday kay Badit Asawa Dines Kilantang. Ayos, Junjun Tives, tamyaw ko si Ate Marigold Basco Gapanyaga Gid. Ayos, salamat Gid Junjun Teves. Kay Merly Dolido Magallanes. Kay Janes Imbarque Magbanwa, ang tatlo ko ka mga bata, below 21 sila, na sila papaulio na di sila namon kay may klase na pwede lang na maka-travel. Below 21 do hindi pa kuna ka sabat gid ulaton talang ang direktiba Madam Janessa sang Bacolod gid no kay ti daw kadamo man gani sang nagabiyahe nga mga minor de edad no. Mario Asop Godnon Action Rex, ang private pila pwede makasakay daw wala man mabutang sa private no. Leandre Panso, Action Rex, paano ang private car sa kotse pila ka tawo? Daway man mabutang kung pila ka tawo, way mabutang pwede lang na iya, basta hindi lang magsulubra. Kinanglan sitting capacity lang, no? Mike John Seva, may lang pag-monitor dra sa Moises Padilla. Thank you so much, Gidri. Gian Resisio, kay Cathy Veer, kay Liberty Binitin Obaldo, dra sa East Homes 4, Mansilingan. May lang pag-monitor Marvin Aguilar, as lang ko idol, may no movement gihapon. Okay, nasabata na ni kay Marvin Aguilar, no? Hanilin Pinsky Pips Lopez, dapat kung may budget ang suwab, may budget man ang dalan, tungod polluted na gid kayo, bobaho gid ya. Sa libertad ni Kayna. Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you so much, gid. And Shemi Grigore, no? Shemi Grigore, mes ang ginobra sang isikyo kilid to ginuna tapos subong ang sa tunga adlaw kuda galabay. Adlaw kuda galabay. Sa may Alihes Road ni Kayna guro nga report ni Action Eden. Marilyn Abarte, go with the flow lang kita. Marilyn Abarte. Thank you so much, good Marilyn, no? Romulo Hifti Lamag, maulanon nga panahon, monitor kami diri sa Tangoba. Thank you so much sa Romulo Hifti Lamag. Okay. Kay Jen M. Ruiz, no? May nga pag-monitor, monitor sila sa Purok Roadside Tangob. Ayan, Ruiz, always giga monitor Action Rex. Ayos, as lang ko kung GCQ na ta, pwede na kabiyahe to Bacolod to Victorias. Thank you, Gid. Pwede na, may salakyan na. Jane Morales, IC kag Sayon, no? Thank you so much, Gid. Ninipatin nyo, Action Rex, ang Mayo, ang quarantine regular sa lockdown, ang tao dulaan obra. Merdy Gonzaga sa Alihis, may lang pagpamati. Botsoy, thank you so much, Gid Sir Botsoy, no? Rodney Harder, may lang pag-monitor
Buang isa niya na ano ni siya nga nagpadala man ni sa sang hindi amo sa mensahe diri sang mga text messages sa aton kay Ophelia Galero Arce may lang nga pag-monitor no. Watching live from Isabela, kindly greet lang sa kay Shelan, Jano, Jovelyn, kag Iladja. No? Ga-monitor sila subong. Thank you so much, Madam Ophelia Galero Arce. Sige, balikan ko lang kamo dugay-dugaya. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo patayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan patayon aksyon radyo pagkolon yung tag negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon patayon aksyon radyo Aksyon Radyo Philippine Standard Time 1:04. This time check is brought to you by AC. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:05 ng aton oras, 1:05 na mga kaaksyon sa kay Trek sa Ibosillo, may lang pag-monitor na sa area sang Barangay Tangob, no? Kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa Nukpo free na sa COVID-19. Nagpositibo nga pulis sa Nukpo nagdonar sang blood plasma. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian? Aksyon Brian? Wala pa siya. Sige, daligid lang daligid lang mga kaaksyon kay tirahon ta dugay-dugay ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Samtang aksyon din abuso standby daw dako-dako gining recovery sang Shabuni based sa pinaka-latest nga advisory, mga more or less mga 24 million instead of 8 million tong recovery. Ay grabe, no? Sige, check ta lang na karon dugay-dugay. We have Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian. Action Rex, good news ini no sa Negros Occidental Police Provincial Office kay ang mga report sa sadto nga may 14 taran ka mga personnel dira 13 diri miyembro sang PNP, isa ka non-uniform personnel o kon NUP ang nagpositive sadto, subong tanan naka-recover na gid sila Action Rex, no? In fact, nakabalik na sila sa tag sa nila ka mga trabaho kag ara na gid sa sulhay ang ila sining sitwasyon sa sining mga tinion. Balik na sila kung ano mga assignments nila kag liwat Action Rex nagapangamuyo gid no ang Nukpo nga wala na sang may police pa nga mag-positive liwat para nga makabalik man sa normal ang ila operation. Aminado sila kasi may mga police iya nga nagpositive, meaning ang numero sang kadamuon sa ilang sininga personnel dira gabuhin man ikinanglanon gitubong ang persaman sang kapulisan sa idalom sang pandemya. Hari ang pagpalayag ni Police Lieutenant Wilma Silva angot ni. So aside from that, ma'am, almost na sila mga ilang sitwasyon subong ma'am. Magambang ita fully recovered. So far, why naging kami ginabatsyag? Wala na. Pag normal na pag sinalayo ano na sila, na-duty na sila. Sa mga respected din lang ang mga areas, ma'am, no? Balik na ito sila. Yes, sir. Ma'am, we're hoping hindi naliwat kita maka-positibo pa nila, ma'am, ano? Kapay pa, sir. Kaya hindi na madugangan pa sila. Anong ka, ma'am, experience-wise, ma'am, sa anong kabudlayan, ma'am, nga may nawanan positive, ma'am, sa part nila, ma'am? So, part nila, siyempre hindi sila makaano sa ilang family. At the same time, sa duty nila, ang permanent duty. Action Rex, sa munang palayag ni Silva angot sini, no? So, nagapangabay siya sa ibang mga kapulisan nga maghalong gid kag hindi gid kumpiyansa abi sa nasambit yang si COVID-19. Now, ang 12 reaction Rex nga mga kapulisan nag-kwan ini sila, nagpa-check ini sila agod nga maka-donate sila Action Rex sang plasma ining ilang programa karon sang Nukpo with Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga inang ginatawag ini Action Rex nga plasma, check ko lang yung pinaka-name niya ha, plasma mo armas mo batok sa COVID-19. So, ang 12 ka mga pulis nga nag-positibo, in-check ang ilang sining nga mga dugo kung pwede sila makuhaan sang blood plasma Action Rex. So sa 12, 4 yun lang diri ang nakuhaan kag kwalipikado. So gin-donate ini sa regional hospital sa blood bank sila dira. Agod nga ibulong ini sa mas lala pagid nga naka-experience siya subong sining COVID-19 Action Rex. So nagalaom ining Nukpo nga basta maiban man dira nga mag-cooperate man regarding sining nasambit nga pag-donate sang blood plasma. Sa pagtuon sa Manila, na muna may nag-alalayo na
nga pa-COVID patient mangod sining blood plasma nga yun kuha sa iban nga nagpositibo kag nag-alalayo na. I-replay ta na karon ang tingog ni Silva angot sinisabit nga blood plasma. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo na nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Brian Morden. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadto antang balita ni Action Eden Abuso. Kapin sa 2.4 kilograms ang recovery. Ay na naman yung daw ka kuano 2.4 kilos. Ginabulubanta ko no. Pero depende pa na siguro mga 24 M's mo, mga 24 M, no? Ang presyo sang ginadublian nga droga nga na-recover sang sa tatlo tarang ka mga persona sa bust operation sang Regional Drug Enforcement Unit dira sa area sang Barangay Handuman. Yaring kauda sa report ni Action Eden Abuso. Action Eden. Action Rex, dako gini nga piang para naman sa mga nagabaligya sa illegal nga droga kung di manihalin Action Rex kay 24 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa tatlo ka persona sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Regional Drug Enforcement Unit kay na in Action Rex mga alas 9 sang aga sa Purok Datilis, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Ang subject Action Rex ng operasyon ang ginkilala kay Carlene Lunares. Nadagpan man ang iya sini nga utod nga si Richard Lunares kag iya sini live-in partner nga si Nester Brinyosa. Sino kay Lieutenant Thursley Castillo, Action Rex team leader sang RDEU, isa ka bulan ang pag-surveillance Action Rex kay Lunares kag subong nga adlaw nagtransaksyon sa utod sini nga may alias nga pirot bala nga among ginaligar amo ni Action Rex ang runner ni Lunares. Dugang pa ni Castillo, may ideya na sila kundi nagakuha sang supply si Lunares ugaling nagpabalibad nga maghatag sang dugang pang-impormasyon agod hindi makompromiso ang ila sini nga operasyon. Ginlaragway ni Castillo Action Rex nga armed and dangerous ang nasambit nga mga grupo nga padayon sa karonila nga ginamonitor. Nagapati man si Castillo nga ang nagapalakad sang padayon nga baligyaanay sang illegal nga droga ang yara na priso sa Muntinlupa Jail kag mayara lang Action Rex sa mga runners sa gwa sang prisohan. Ginkabig Manila ni Castillo ngayong balay Action Rex ni Lunares, bodega ini siya kag ginabagsakan sang dalagko nga balor sang illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod. Pamati naton si Lieutenant Thursley Castillo. Si Pirot, ito si Richard, yung madaming tato nakita niyo. So, kapag transaksyon, nilid kami dito sa bahay, dito sa looban. Kaya nakapasok kami dito, na-recover natin yung ganun kadami ng illegal drugs. As of now, sir, hindi ko masabi yung specific na fund, sir. Pero banta ko lang, sir, is more or less 8 million. Kasi ang crime lab ang magsasabi kung gano'n talaga kabigat yung nakuha namin, sir. Oo, sir. Siya, sir, sa aming case build-up sa kanya, na consider siya na high value individual and nakalagay po sa top priority list ng illegal drugs natin. Pero hindi ko pwede i-disclose, sir, kung sino yung tatago kasi napaka po ng information, napaka raw pa po. So malalaking tao po ang involved dito na ngayon incarcerated. As of now, sir, yung napindown natin is yung main na bodega talaga nila na binabagsakan. So I assume na yung mga hindi pa natin nakuha, sir, is mga kabayo na lang nila or mga runner nila. Pusher runner nila, sir. Action Rex na hibaluan nga ining si Carlene Lunares, high value individual ni siya kag wala siyang sang previous cases samtang sini nga utod nga si Richard Lunares ang nadakpa naman sadto bangod man sa illegal nga droga. Katilaw na legal dakop ni? Yes, Action Rex ang iya utod nga taga-bata ni actually kag tinagakadto-kadto lang siya nagadulong kag nagadulong nga nakuha man Action Rex ng dalagko nga mga bulto sang ginasuspetsuhan shabu. Action Rex balita gikan sa Bacolod City Police Office, Section Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige, kay padayon pa man actually ang pagpangusisa basi may mga additional nga mga information parte sa sining dako man nga volume, no? Pamakin mo na mga 2.4 kilograms, mga 24 million pesos. Grabe man. Pero yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang sa ang atong update sa COVID-19 nga ang portion naman sa barangay 3 diri sa syudad mismo sa San Carlos ang amo ginpaidalo man sa lockdown halin dira sa may shop ni Kapitan Loreto de la Reta kag tupad gid mismo ini sang barangay hall sa barangay 3 nga sa diin may duha ka kabataan ato nga nagpositibo kag ang atong namatay nga patient number 39 nga sa diin ang pamilya ini amo naman ang nagdugang nung nangina positibo sa sininga higayon kay sa sunod pa sa kay Dr. Ana Lawrence Portuguese Action Rex nga nag-abot na ini sa 51 ka mga COVID patients karon diri sa aton sa syudad sa San Carlos. So gani nga ilan nagkaroon ko gina contacts ining mga primary contacts na identified na sa aton incident management team sa aton nga City Health Department sa aton syudad San Carlos kag base man sa kamanduan ni Mary Gustilo nga patigayonon dayon ang rapid testing sa sini nga mga labi na dito sa may City Homes man Action Rex nga quarantine man nga tungod sa sining anom ka nagpositibo sa isa ka pamilya. So ini nga mga lugar ang barangay 3 kag ang barangay 5 ang amo karon ang ginatutukan sa aton nga incident management team para sa pag contact trace kag ini karon ang mga pumuluyo dito o mga neighbor sa sulod sa siningan na naka-lockdown pag patigayunan karon sa atong City Health Department sang pag rapid test kag masunod ang amo pag swab test. So amo ni karon ang lakat kag nag-awag man nagtayag gid si Dr. Anel Lawrence Portuguese ang atong City Health Officer nga kun mahimo nga mag-andam gid ang tanan nga pumuluyo ilabi na sa ila pagwa kag pag kadto sa ilang mga kalutuan nga hindi gid malipat nga magamit gid sa mga dapat nga gamiton nga protective shields like sa face shield ang face mask kag kung magangkas sa motor magamit gid sang helmet kag ang paghugas sang kamot permanente. So may nagkaroon ang ilagit payag sa aton sa City Health Department gani amoy ini ang atong report dalhin diri sa syudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kinakson Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos kay Sir Gary Amerela kag kay Ma'am Dra. Good PM lang, no? Malipay lang ang pagpamati. Matapos ang balita ni Akson Stephen Presquito gikan sa San Carlos City kadtuan tanay Cadiz. Naka-standby si Akson Roger Gotib, City Health Officer sa siyudad San Cadiz. Ginkalipay ang pagnubos ang numero sang aktibo sang kaso sa COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Akson Roger Gotib, Jer. Action Rex, ginkalipay karon sa City Health Officer sa siyudad San Cadiz, Dr. Maria Victoria Ibanez, ang pagnubo sa numero kon mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa siyudad San Cadiz. Kahapon gid lamang as of alas 8 sang gabi, may nakapost sa Facebook sang Bilis Cadiz ug Yun Cadiznon nga out of 138 cases na ngayari sa siyudad San Cadiz, ang 16 na lang amo ang active na mga kaso kag 118 sini ang mga naka-recover. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa confirmation sa aton sini nga interview. Diyan sakto na 16 na ato na active kag ako yung nalipay dito kay ang kalaganan niya nagdamo sa bilang nga recovery mga frontliners mga taga-emergency itong mga frontliners nga negative naman sila tanan. I see. Ang mga daw nagsaka, bilagulpe. Tapos ang iba niya nagpositive na nag-okay naman. So, sa siyudad sa Cadiz, Action Rex, wala na sang mga talatapan o opisina nga sa diin gina-lockdown tungod nga ang mga frontliners, kilabi na gid ang mga nurses sa Cadiz City Emergency Clinic kag sa City Health Office kag ang sa CDRRMO ang mga naka-recover na. Mayara na lang karon nga yara pa sa isolation facility ang sa Treasurer's Office sa accounting kag ang subuman sa my market, pero ini sila ang asymptomatic tanan-tanan na. Padayon sa gyapon ang contact tracing sa lokal nga ATF diri sa siyudad sa Cadiz sa pamumuno mismo sang City Health Office. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad San Cadiz kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. May lang pag-monitor paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Si Angelo Berdoques lingyag panawagan kami sa amon Barangay Villamonte, taas na ding baha namon sa dining area ninyo, sir. Angelo Berdoque, liog tabi, check man kung di na nga area inyo, specific area gid, sir, kay para ma-relate sa Barangay Villamonte, no? Sige, matapos ang balita ni Akson Roger, katuan tanang balita ni Akson Percival Villamor sa La Castellana, 23 anyos nga lalaki, dakop matapos ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan. Anong kaso sini? Yaring kaundan sa report. Upod na kay Akson Percival Villamor, Pers. Yes, Action Rex, ang police station sa La Castellana nag-conduct sa operation against wanted person dito sa may Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ginserbihan dire ang isa ka 23 anyos nga persona nga ginkilala dire sa kay Vicente Cañete Emission, 23 anyos, kag pumuluyo sa Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ini siya dakop sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Bustamante, kagupod si Police Staff Master Sergeant Madrinya, kag ini siya ginserbihan sa warrant of arrest nga may criminal case number 6342 sa kaso nga robbery. Ang warrant of arrest ginpanahog ni Honorable Sir Clemen Hison Fernandez, presiding judge sa Branch 63 La Carlota City, kag may pitsa ini ang warrant of arrest sadtong August 6, 2020. Action na Rex, kag ini may bail recommended nga 72,000 pesos. Karon ini ang suspect na hunong sa custodial facilities sang La Castellana Police Station. Report live gikan diri sa La Castellana Police Station ang inyong ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
Mga kaaksyon, madapos ang nagpalain-lain ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mainhanda. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, mapag-goodbye na kita. No? Kay manog sulod na ang aksyon, This is my life. Sunod na sa dilig lamang madugay upod kay aksyon Welma Sugaton. Salamat kit sa inyo sining pagpakigupod kita-kits kita buwasa. Sa muman gyapon nga waragwagan kag palatuntunan kag oras. Ayo, sige. Daghang salamat gid. Ako ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I laugh with Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!